The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may gagabayin sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw ha, katapusan nga Domingo sang bulan sa Agosto. Agosto 28 kita no, karon nga adlaw kag this is again a long weekend no para sa aton nga mga kaaksyon. Kay tibuas nga adlaw National Heroes Day. It's a regular holiday naton diri sa Pilipinas no, so long weekend kita since Saturday, Sunday kag Monday isang trabaho, especially ang aton nga yara sa gobyerno no. Saliwat mga aga kag ang aton sini nga pagpangalaga diri sa Kapihan sa Aksyon ginadulong sa inyo sa sa karon nga Domingo mga kaaksyon, actually gin-invite naton dire ining junior softball team sang Bago City no. Ining kuan sila mga girls ini sila ages 13 to 14. Kay ini sila ang team from Bago City sa junior softball representar no, nagtiglawas sang Asia Pacific no, sa World Series nga ginhiwat didto sa Kirkland, Washington, USA no. Didto aya ang World Series do ka talalupang don bala nga isa ka team from Bago City nagtiglawas iya sang Asia Pacific region. Mang Asia Pacific ni ari na di ang mga Malaysia, Thailand, Indonesia, ari na di ang Australia. Ari man na di I think ang China, no? New Zealand. No? Hindi New Zealand dahil gali sila nga team, no? Pero ining Asia Pacific is comprised of many countries, no? So ang nagrepresent dira sang Asia Pacific is the team from Bago City nga naghampang dito sa Kirkland, Washington sa World Series sa junior softball girls no. Kag titalalupang doon kay ang mga enkwentro dito ka mga dalagko man mo, mga team from the USA, damo man teams from the USA. So ang ilang hampang towards sa ila pagkuha sa ikatatlong nga lugar, medyo siling naton bla uphill battle man ang na-experience sang mga kabataan from Bago City.
nga nagrepresent sa Asia Pacific region, no. So amo na sila nga aton gin-invite sa karon nga aga. Pero daw nag-text kami diri ni isang coach ni Labla, si Ma'am Josie Sibunga. On the way naman sila, no. Silingan ni kadlaw kami kay basi bla siling on the way, basi on the way pala blas ba kuanaw sa banyo. Hindi ara na sila. On the way na sila, but temo na. We are waiting for their arrival para nga makalustorya kita sa ilang mga eksperyensya sa sining World Series nga ginhimo dito sa Kirkland, Washington, USA, no? Meanwhile, kahapon nga adlaw yung mga ka-aksyon, ang Aksyon Radio Bacolod, nagpatigayon kita sa medical mission kag balik eskwela nga project dira sa Mulokabok Integrated School, located of course sa island isla sang Mulokabok sa may syudad sang Sagay. So kahapon ina ang adlaw, it was another experience worth remembering para sa amon nga mataga Action Radio. So mga estudyante sang Mulokabok Integrated School naka-avail sa aton nga mga school supplies, bags, kag mga ibang pa naton dito agin pangdala sa ila sa mga kabataan sang Mulokabok Integrated School. Actually, ang aton dito nga mga recipients are pupils from grade 1 to grade 3, no, sang Mulokabok Integrated School. So, kadungan sina, simultaneous with the Balik Eskwela project, ang medical mission naton nga hiwat man mismo dito sa isla sang Mulokabok. Nag-avail dito ang mga residente naman. So muna ang amon ginhimo kahapon na actually ining Mulokabok isla ni siya nga barangay sang siyudad sang Sagay, from halin sa Vito dira sa barangay Vito dira kami sa puerto nila dira kami nag-agi sakay sa bangka abe nga gin-provide man ni salamat man dira kay Kapitan Rocky Pasaylo. Mga 30 minutes ang travel time namon, no, sa halin dira sa Vito sakay sa bangka pakadto dito sa isla, mga 30 minutos siguro ka makalambot kami dito, no. So pag abot dito mga residente to ara naman nagahulat na ang mga residente, ang mga officials sang barangay sang Mulokabok ara man to assist us. So salamat gid sa mga pumuluyo dira sa Mulokabok kag especially sa aton dira nga mga teachers, si Ma'am Jocelyn dira sa Mulokabok Integrated School Ortega, no, Ma'am Jocelyn Ortega ang ila dira nga teacher in charge sa Mulokabok Integrated School. So salamat gid sa inyo nga mga assistants dira nga nangin mahapos ang aton dito pagpatigayon sa aton nga aktibidades, no, sa kahapon ina nga adlaw, no. So until noon time ko ito kag Tido Pertima nagpreparar man to ang mga manunudlo sang panyaga for the team from Action Radio Bacolod and the team from the City Health Office sang siyudad sang Sagay. So puro to mga seafoods ang tuto. May mga danggit, may mga kasag, may way galing kaabot ang kuan way kahingabot ang scallops man gin kuha pas dagat mo, no. Pero nag-abot din man siya pero way kaabot sa panyaga namon pero puwerte, no, puwerte ang ginpreparar dira sa mga manunudlo sa Mulokabok Integrated School. So salamat gid sa inyo sa City Health Office headed by Dr. Oscar Jimenea. Thank you very much, no. Kag salamat man kay Mayor Narwin Havilosa, of course, nga muni ang aton nga ginpag-iutan dira sa siyudad sa Sagay para sa serbisyo sa aton nga mga staff sang City Health Office sa siyudad sa Sagay. Of course, ang aton nga mga partners, no, sa sining activity, salamat gid, no, sa Task Force Kasanag who provided us with the bags, bokalipay sa mga estudyante sa mga bags na inhatag to, mga tahom sa mga bags, gin provide sang
Task Force Kasanag, no? Headed of course by our National Commander wa siya galing upod kahapon kaya to sa Manila following up pila ka mga issues dito nga ginapadangat sa Task Force Kasanag si Mr. John Chong. So salamat gid, but he was represented ni Miss Kathy Aguirre, no? Salamat gid Miss Kathy for joining us man kahapon, nagupod man to ang Task Force Kasanag. Of course, sa aton sining mga stakeholders o mga kuan naton, mga partners naton sa medical mission, gapasalamat kita sa Negros Grace Pharmacy through Mr. Ayan Lo. Thank you very much. Damo ginalambutan, no, ang nabulig sa aton sa Grace Pharmacy. In fact, may plabuton pag kita nga mga medical missions tungod nga madamo man ang inbulig sa Negros Grace Pharmacy, no? Kag ang Sincere Drugstore, paagi sa aton amigo kay Tokayo ko Boy Enriquez, salamat gid sa inyong bulig. Sa ibang pa naton dira nga mga nag-support man sa aton sining medical mission. Kiting medical mission naton, this is the second medical mission nga conduct naton after sa tong August 17 bala sa anniversary gid sa Action Radio Bacolod 53rd anniversary. So na damo man sa mga partners naton nga nagbululig kag natigayon naton ining medical mission. In fact, may palabuton ikadua ini sa Mulukabuk kahapon, may palabuton pagid kita nga medical mission kay ti may ari pa kita diri nga mga bulong nga ti-share naton sa aton nga mga ka-aksyon, no? So sa tanan nga mga nagbululig kag nangin partners naton, ang Action Radio Bacolod nagapadangat gid sang dako nga pagpasalamat, no, sa inyo padayon nga pagsuporta, no, kag ining mga suporta nga ginapakita sa aton, ginahatag sa aton sa aton nga mga partners is nagahatag sa aton pagid sang enthusiasm bla, nagamotivate pagid sa aton to do more para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Ang Action Radio sa pagpangalagad naton hindi lang on air, but we try to do our best nga makapangalagad man kita sa aton nga mga pumuluyo in whatever way we can, no, sa Action Radio Bacolod, no. Kay this year we are celebrating again sa amon nga 53rd anniversary. 53 anyos na ang Action Radio Bacolod lang ya, 53 anyos na sa pagpangalagad diri sa pumuluyo sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas kag sa malabutan sang amon nga pagpangalagad, no. So again, sa bugos nga puwersa sang Action Radio Bacolod, kami nagapasalamat gid sa tanan naton nga mga partners sa aton sini nga managlain-lain nga mga activities sang Action Radio Bacolod in relation sa aton nga celebration sang 53rd 53rd anniversary sang Action Radio Bacolod, no. So salamat gid sa inyo nga tanan, kag especially sa aton nga mga avid listeners gid bala naton nga for so many years wala gid nagabuhi sa ila nga pagsuporta sa Action Radio Bacolod, no. Good morning by the way dira kay Ana Sinoro, si Rosel Cabrillos, morning sa imo Rosel, sa kay Miss Jinky Dialagdon, kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kay Alex Montesa, ginatamyaw niya man si Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira kay Ma'am Van. Ini sila mga supporters man ni naton gid mo, no. Kag Dr. Matt Mayo dira, good morning. Miss Jinky Dialagdon, maayong aga dira, no. Si Miss Jinky way man pabaya sa Action Radio Bacolod, no. Sige lang kay in our own little way ginatingwa man naton nga ini nga mga tao bala nga naga suporta sa Action Radio Bacolod would feel nga gina-appreciate naton ang ila sini nga padayon nga suporta sa Action Radio Bacolod, no. So sa inyo dira Ma'am Van, Dr. Matt Mayo, Miss Jinky Dialagdon, sige lang, in our own little way we will make you feel nga ang inyong support is appreciated, no, sa Action Radio Bacolod, no. Halin kay Ma'am Van Mayo, magin mention si Novi Boy, Novi Magapan. Sige. Thank you very much, Miss Vanna. Leonelyn Soriano Juanico sa Barangay Sumag. Good morning dira, no. Kay Miss Jean Oisiser, maayong aga man. Alin Lowe Himuteya sa Kaliling Kawayan, maayong aga dira, no.
Regards makuda sa akon mga paryente sa Kaliling, ano? Milili Oligo, good morning man, dira sa imo. Kag of course sa iban pa naton dira nga naga-monitor. Ngaton yang dakup ka, daog ka, ruleta promo, nagapadayon ini ha. Ang aton nga pag-raffle sa aton winners kada adlaw, no? So Monday masugod naman kita announce ang aton nga mga winners. Si Kuang gali ang ginakuha ni Mamban, si Nova Boy gali ni ang iya gali nga doggy gali. Sige. Morning. sige, okay. So sige aton nga pag-announce ang aton mga winners sa aton nga dakop ka, daog ka ruleta promo, no? Kag until kita sa September 17, isa na kabulan nga kwan nga project sa action programa sa Action Radio Bacolod bilang balik naton sa aton mga loyal listeners, loyal supporters, balik naton sa ilang pagpasalamat angot gyapon sa aton nga 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. Sige, ang aton nga bisita I think in a while maabot na bisan sa nabili naton nga pagpangalagad tagaan sila sang Chimpo no nga maka manging kaupod naton dire sa aton nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon, no? May mga obligasyon ta action hands pwede anay, no? So mabalik kita mga aksyon diri sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports, Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining nga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na Aksyon, balik kita sa ato nga pagpakalagad diri sa kapihan sa aksyon kag atos ni nga pagpakalagad. pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. Hindi na nag-softball ni man. Si amigo ta Sir Leo Dayot, no? Mape ka nga supervisor, sir, no?
Yes, Sir Boy. Yes. Mapi supervisor ni siya sang DepEd ginaya sa sir yan, sa division. Oh, ako ang Division Sports Officer sang division. Oo, kilala ko na sa una si Leo, football ni sa una, ngala ko rin sa softball, no. Kaya ang coach sang junior, ano kanining junior league Junior League World Series. ayan po ang team bala, ang team. Ay, dinay ka, wait. Sige be, try be ma'am. Dali lang, ari pagigurog isaw. Damo, bebe. Okay. Hello. Nara na sa. Sige, Junior. Junior League Softball World Series. Sige, si Miss Josie Sibunga, no? Yes, sir. So, good morning, liwat sa inyo and welcome. There is Action Radio Bacolod, no? First time nyo nagsaka, dire? Yes, sir. Apoy ay. Okay Galing lang. ito mga players, mga athletes, mga mo, kami gani, hindi kami mga athlete, do, kung kayo lang. Sige, ining tinaton isang girls softball, junior girls softball team, sa Bago City, sa nasiling ko na, amon sila represent sa Asia Pacific sa World Series dito sa Kirkland, Washington, USA. No? So, ay panis laki nakapa-Amerika. So una ko niya wala ni sa una sir sa mamo niya. Nakapa-Amerika makabataan ni ages 13 to 14 ini sila, no? Kag naka third place sila, no? In that World Series tournament dito sa Kirkland, Washington, USA, no? Kag ang Asia Pacific siguro basta ko anay no mamangkot na ko Asia Pacific represented by these athletes, no? From Bago City. Ano ni siyang, Sir Angkuan, ang Asia Pacific? Anong ga-comprise ng mga countries in isang Asia Pacific? Composed of different areas in sa Asia. It so happen galing kay may ara kita tanit sa Asia Pacific qualifying. It so happen nga medyo may mga problema sa adjustment sa COVID pandemic problem. So nakakommit na yung Philippines nga mag-join sa Asia Pacific qualifying. Galing kay nag-withdraw tanan ng mga Ibang countries. So that's why nga luckily ang Philippines ara nagdiretso kami qualified for Asia qualifying. So kamo nag-represent pwede ni Coach Seman bala ang mga other countries, Asia countries like Like ang Muslim nga represent that is like China. Yes. Australia. Daw amo man lang silang mga active gid sa softball. Ang mga Thailand, hindi sila Thailand, Malaysia. Pero usually sa una nakikita ko mga Australian teams so nag-intrapan ni sa una mo sa mga may mga World Series na sila gin-intrahan man. Anyway, so amon sila represent sa Asia Pacific, no? Ining mga athlete. Actually may mga upotita diri nga mga athletes from Bago City, no? Sige. Paano ka mo nakalambot, no? Aside from tungod nga wala sang qualifying sa Asia Pacific, but you represented Asia Pacific, paano ka mo nakalambot sa sining level? May mga qualifying kita diri sa Pilipinas. How did you reach this level? Actually, sir, may qualifying kita diri sa Pilipinas, ang ginatawag nga Philippine Series. Pag Ma'am, pwede mo na mamakwan mo, ma-adjust na. Bali, may qualifying kita diri, ginatawag na sa nga Philippine Series. Yearly na siya nga na tournament pero nag-stop na siya due for pandemic. Sa pandemic, oo. So, kung sinilang ta nga year, nag-start liwat, amo na nga kita ang nagdaog sa kategory nga Junior League. That's why nga kita ang nag-represent as Asia Pacific. Tungod nga wala naman nag-Asia Pacific as pa qualifying, nagdiretso kita sa World Series. Kag I think ang Philippine Series diri sa Bago giniwat, no? Yes, sir. Oo. Nag-host ang Bago. First time man. First time ang nag-host ng Bago sa Philippine Series, no? Kag sa sining Philippine Series nila, just want to be specific, sa sining nga kategory lang sa 13 to 14. Ano nga mga teams ang nagalintras na dire? Damo ang teams nga naglilintras, sir, like Batangas, Bulacan, Negros Occidental, Davao de Oro, Dumaguete, daw amo lang na ang
team nga nakon nga na ano kay amo lang na ilang nga team nga na encounter. Okay. Mamangkot ko kay Sir Leo, bala nga ang may team ang Negros Occidental, ang Bago City may ara man niya nga team. Regarding sa Andiyan ka dalagi sa Negros, ang nag-team lang ang nag-intra is Negros Occidental nga team and Bago City may Bacolod way. actually ang may Bacolod siya nga team, pero it so happen nga ang aton nga Negros Occidental kapinagi sa atong nga pinalangga nga Governor Lacson active sila sa tawag nga softball event. Nag-conduct sila sang isa ka qualifying for softball tournament. It so happen naman nga ang Bago City identify, especially sa idalom ni Nicolas M. Yulo, ang atong pinalangga nga mayor, nga when it comes sa sports, is very active ang sports. Wala man sang problema nga naging nagprograma niya may programa niya ang Bago City sa softball. Wala man nakaso like other sports like boxing, di ba? Boxing nag-set up man niya, and the same time Negros Occidental almost the same man na siya for nothing siling pang mga reason behind na nag-separate something man hindi man kay tungod nga ang Bago City identified gid yang is very active in sports. That is why nga nag-set up man ng Bago City Charter in softball tournament. Okay. So, it doesn't necessarily mean nga daw nag-separate kita sa province, no? No, hindi Pero man, no. abot ang chimpo, nga naging kwentuhan namin kita guro sa taga-province, So far, daw, amo na pinaka-best contender ang Bago and Negros Occidental. Yung man sa Philippine Series, sila naging kwentuhan na sa championship? Yes, Really? almost. So that is why nga ang Negros Occidental niya daw product of softball players. Okay, I remember. Maski nag-separate na ang quality daw higher level. Damo materials. Yes, No, damo damo material sa Negros Occidental kung softball ang ambalan natin. Kaya I remember once ang Domingo Lacson National High School was once a World Series champion. Di ba la? Di ba la? Paglao. Amo tong hindi tong Domingo Lacson no. Ang Domingo Lacson nag-represent man na sila sir sa World Series. Pero sang 2003 ang Paglaon Village ang nakakuha sa World Series champion. Paglaong Village to nga eskwelahan. Yes, sir. Okay. Ang Domingo Lacson may pakasila ka champion. Dula. 2003 kayo dumdumang ko so na may arada sa kuno mo sa Welcome Arc na sa Bacolod. Sa mga Bacolod. May gina-congratulate to sila nga. Actually, sir, ang founder ni sir sang Bago City Softball, sir, amo man na siya ang founder sang Paglaon Village National High School nga nag-champion 2003 si Coach Guy Fuentes. Oo. Nung dumama Kaya na dason pamilya. nag-start din yung softball. Sa big factor man nga help ni Sir Leo kay siya gini ngamon nga gintap nga gusto namon ang program sang softball magsulod man sa Bago City. So kung wala si Sir Leo kag nag-confirm wala man ang Bago City softball sa Bago. Okay, sige. Mangkot ko na personal lang yan, no? Sambal ko nila si Sir Leo sa football ko nila kilala sa una mo, no? Si Miss Josie, softball ka gidyan. Yes, sir. Product. Man ko, sir, sang Little League, sir. Under man ko sa Paglaon Village National High School. Kamo to so na nag-champion? Mga manghod namon kay mas ahead ko sa mas ila. ahead din Pero mo sa ila. kami ang Pioneer 1998 nga nag-World Series third place man sa Portland, Oregon. Okay. So, pila ka naglimig balik sa US ganiya. Anyway, experience wise si Miss Josie. No? How come nga naka-coach sa Bago City nga team? Kay tungod nga nag-put up daang si Coach Guy nga amon man nga coach before sa Paglaon Village. So diri kami nagkadto sa Bago City. It's because nga si Coach Guy is a product man sang ng Mao Sugar Central nga dira man sila players ang una. Tapos under sa kay Bebe Araneta, sir. That's right. Then nagkadto kami kay Sir Leo, kay si Sir Leo ang MAPI supervisor at the same time, though may connection man sa father niya sa kay Coach Guy nga daw coach man before. So dira sila ni Coach Guy naghatag sang program at the same time si Sir Leo ang ginkatuan namon nga mas
positively nag-okay siya sa amon nga program, pero wala pa man siya nag-confirm immediately dahil pagkadto namon ginstudihan niya man ang amon program. That's why luckily okay. ginbaton niya kami. If I remember, sang time namon sa nga high school kami dira sa Bago, kita sa Bago mo ko nag-graduate mo dira sa Ramon Torres. Sabi niyo, dako sa Ramon Torres mo nag-graduate. Alumni man gid sir. Dako nag-graduate sa Ramon Torres. Na-remember ko na sa una ang Maaw Sugar Central nga baseball team, ha? Baseball team. Amo na sila sa una mga may ngalan na gina sila sa una yang Maaw Sugar Central nga baseball team, no? Bakod na gina sila sa una. Mugani siling ko nga ando wala na siya gina kuan bala i-support tudo bala kay ti balo ka sa basketball kung mga pang international daw kaalang-alang naman sa aton di ang taga Bago mag-ilindra daw may mga araguro prote ini nga mga this kind of sports discipline amo na yang makadala sa ngalan aton international di ba Sir Leo? Yes, correct na siya. Kaysa ako maganing observation amo na isang nagpasugot ako nga ma-join kita sa sa ini nga event kay nakita ko kadako sang tsansa sang kabataan ta sa mga amuni nga kategory nga level this is world international category. Kung sa other event sa nakita ko daw kataklaron gid katama sa sini nga bagay daw nakita ko since nga ang mga talent sa kabataan sa Negros all over Negros Occidental ara sa softball so nagpusugig ko nga siling ko we will continue this program. We will start from the grassroots. Kay siling ko I truly believe nga grassroots siya mugyang very important foundation sang any kind of sports. No, ini sila nga team dugay ni sila na forma or will they just form into a team para sa Philippine Series ang ligad? Actually ini sila nga team nag-start kami 2017. Okay. Okay. Before the Nag-start pandemic. Before sa pandemic, nag-start na kami sa Nadira. Through my partner, Coach Guy Fuentes, amo gini yang isa sa mga partner ko nga nag-convince sa akon. Ginastoryahan niya ko nga niya sir kung mag-start kita sa higher level ang ato nga kontra dira mga international level na. So during the time 2017, there only Batan pa? 9 years old, 8 years old. Si una ko ganing impression, ko paano tani makabato sa mga contender naton sa Bacolod City. Cute pa ni si Ilaw. Yes, so ko paano tani. So explain niya sa ako niya sir kay kung mag-go kita sa mga higher level daw mabuli lang atong mga kabataan kay since nga mga experience na so diri kita sa grassroots level so dugay ko nga studies ang program nakita ko man nga siguro inchakto man ma-start kita sa sa grassroots category. So 2017 dira kami nag-start and then hindi ko na malimtan dayon 2018 nag-provincial meet kami. Mga still little kids sila Japon. Amo to do naghatag man sa amon sang motivation nga ang iba nga imbis nga naperdi kami nga mao stop na the more nga do naghatag sa amon Challenge nga ma-continue. So that is why right after provincial meet continue na until current subong nga nakadabot na sila sa World Series category. So lawig man almost 6 years in the making man ang amon nga naagyan as what ang sa mga experiences namon. Natural lang na nga may mga problem, may mga normal lang na because of unity sang amon nga coaching staff and officials and coaches na target man namon ang amon nga ginalagas nga World Series kag makahatag record para sa kayuhan man sa ngalan sa aton nga Bago City. Pero I understand hindi lang ni isa ka team ang dra sa Ramon Torres sa Bago City, no? Hindi lang isa ka team, may ibang pang categories ka mga ginaintrahan, no? Yes, sila kuan na junior na sila eh. Tatlo na sa category 11-12, 13-14. Ang 11-12 ano pa nawag sila sa Ilaya? Major. Ha? Major League. Major League. Major League, So ang 13-14 amo na siya ang Junior League. And 14-16 amo sa Senior League. Okay. So during sa Philippine Series, ano ang ibang tatong teams siya, kumusta sila? Very observant na ng amon nga mga officials. Nya sir ma-continue tayo training. Kay tungod nga ang ato niya mga kontra nang do nakakuha man kami bla idea man which is do ara man kami in the right track kay pandemic time
nangita kami sa isa ka area nga maski gamay lang sa pero naga-continue kami training. Okay. During pandemic time, full almost wala gid kami pahuway sa training. So doon naka-take advantage kami sa ina nga mga sitwasyon. So medyo nag-perform naman kag na-target man namon ang amon nga ginatinutuyo. But this time naka-observe na ang tanan, ma-double time pag siguro kay tungod nga I know ma-prepare na kitang tanan. Ma-prepare man ang mga kontra. No? Pero aton nga junior, sa aton nga major league, ang aton nga senior league to, may man performance na during the Philippine Series. Hindi kami kahambal na yun nga maayo dahil tatlo na mga kategory kay tungod nga this is our first program pa lang. So ang grassroots namon na gradually progression ang amon nga development. Wala kami nakakuha la kami sa isa ka kategory kay tungod gradual program namon kay hindi man kami gusto nga magulpihan bala sa programa tapos sige kahapa sa dako nga program tapos hindi gali matipanan maayo. Hopefully this year possible 3 entries, may target kami 3 entries because of our grassroots development program. Nagtubo na siya nga ang tatlo ka kategory ma-cover na namon. Hopefully I know nga this is not easy task nga para sa amon. Triple time as possibly sa among preparation kay I know eager to join na gid tanan. Kag ang financial aspect na daw. Number 1 is the financial aspect. Mo gina number 1. Okay. Mabalik kita no, mabalik ako diri sa aton nga pagpangalagad kay Action Andre may obligasyon patada. Sige, mabalik ko kay si Miss Josie. I'd like to know no ang journey ninyo dito sa Kirkland, Washington to pakadto sa pag kuha ninyo sa third place no. Kung ano ang naagyan ninyo dito. And later siguro I'd like also to talk with these young ladies no, kasi sino sa inyo da malumagambal sa sino ka team captain? Si Laili? Sino ka ni Laili? Wala siya. Sige, siguro Mga names na sila. ang journey sa aton nga team from Bago City towards claiming the third place sa Kirkland sa World Series, istorya sa aton ni Ma'am Josie ilang nga coach. Mabalik kita mga ka-aksyon diri sa Kapihan sa Aksyon pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Kamot gaantos, naguntik nga sebo sa kaldero. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684.
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Masib na yung partner ko daw. Yeah, sige lang ha. Kaya total si Vice Gov, kasi Vice Gov may program na di mo. Di daw hindi siya available kay Tosas Manila. So, tunga-tunga na muna sa mga amigo to sa army nga muna nga oras kay supposedly mas stop ako 10. Pero sige yun na muna kay tunga na muna sa mga amigo to sa army ang oras ni Vice Gov. Sige. Sige, balikan ko si Coach Josie. Pwede mo tatama istorya sa inyo journey dito, no? Alin sa pagsugod, kung ano ang inyong enkwentro, din ka mo nagdaog, din ka mo naperdi, until kalambot ka mo sa finals and nakuha ninyo ang third place dito sa World Series, Miss Josie. Start ko sir sa aton nga preparation diri sang ara kami sa Manila. Nagprepare gid kami kay kabalo gid kami kung ano ang batsagan sa kabataan kung magatubang na sila sa mga foreigner dito. So ang natabo nagakompete kami diri sa mga lalaki nga ngayon encontro dito sa Manila, damo sila na tune-up games. Pagkalabot namon to sa Amerika, ang first game nila is ang Southeast ng sa South Carolina. South Carolina. Team, yes. Ang first game namon sila is ang score 2-1. 2-1. Perde kami. So, sa second game, syempre, first game to nila. So,
after that, nag-rest. Kay pagkahapon, ang hampang namon is kontra host Washington. Nag-double header kami first day. So, Doon ang second team niya? yes sir, host. Host, no? Yes. Ang amon to score is 10-0 daog ang aton kabataan. Balbal yung gitong Washington. So, sa Nagkot ang mga taga-Washington to. oh, sir. May mga kana na yan, di ba? Oo. Nang taga-dere lang sila. So, magkamato. So, second day, rest day sila. Nang wala sila hampang. Pagka third day, ang ilang kontra is ta Canada. Canada. Ang Nagtuman. score nila is 9-0. 9-0. 9-0 nga po. Yes, daog aton Sa kabataan. makascore ang taga-Canada to. Next game. Ang next naman is Central. Represented by Represented by Michigan. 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 So, amo na sila ang nag-champion subong. Pero ang score namon is 7-1. 7-1. Perde ka mo. Perde kami. 7-1. So, ang na-next namon nga na kontra, ang Southwest, nga kung magdaog kami dira, masaka kami for semifinal. Southwest represented by Texas, I think. Texas? Yes. Oo, ang na-score namon is 6-0. Ay, oo, 6-0. 6-0. Oo, nagdaog aton kabataan. That's why nga nakasaka kita sa semifinals. Nagbalik kami kontra sa Southeast. Southeast ang amon nga semifinal nga na kontra. South Carolina. South Carolina. So nagbalik ka mo kontra sa South Carolina. Ang score namon is 4-6. 4-6 na ko na perde kita dira. 4-6 naman, oo. So amo tong nag-battle for third place na lang kamo. Yes, nag-battle for third place kami. The next game is kontra West Nevada. Ang score is 3-0. At tanan nyo ko daog 0 ang kontra? Yes, sir. Oli, 1, 2, 3, 4. Pero wala sila yaka 0 sa aton ni sir. Kamuya, wala mas 0 kay ang South Carolina niyo medyo kwan pa ni Guro, no? Medyo may jitters pag natawag naton bala mga kabataan, no? Defending champion ng South Carolina. Yes. So, una nga pa hambang yung South Carolina dayon, defending champion dayon. 2-1. Isa lang abanses ang South Carolina, no? Okay. May nakita ko sa pag lambot niyo sa semifinals na perde ka liwat sa South Carolina, di natabo niya ang natawag natin itong controversial nga call. Ang sa third baser nga Ang time hindi nga hampang ang sa semifinals na. kontra South Carolina. Yes, sir. During that time nga may controversial call, pilang score? 6-4. Hindi, during that time game 5-4 5-3 no? 5-3 I think. 5-3 ang South Carolina. Kung why ito atong controversial call to siya, nakita ko sa kuan bala sa Facebook nakita ko nga daw may ang players ang bago halin sa second base, no, pakadto sa third base, nag-slide. Kiting importante na ang base matandog mo nga way ka pa matandog. So ang natabo sa tudogin pasa salin sa second base ang bola pakadto sa third base. Daw ay matap, no ay malambot. Wala ang malambot. Player. Naglikaw-likaw mangguro. Gamay nga daan mo ka. Ang muna siya, si Princess Macy. Princess Mace Torre. Princess Macy Torre. Macy Torre, no? O sige. Amo ni sa nagdadagan to pa third base. Nga wala siya malambot. Sa kita ko sa video, wala siya malambot. Pero gin-call sa umpire nga out. Yes, sir. That could have changed the course of the game, tani, no? Kung amo to, kaya di third base na mo. Isa na lang score na ta. Scoring position ka na. During that time na out siya, may mga tao sa second kag first base. May ara pa, sir. May sa first base pa nga tao. May ara pa. Scoring position na sa tani. Scoring position na sa tani, no? That could have kag sa iya nag 3 outs eh. Dito na out, dito na sa dayon. Siya ng 3 outs, din mo ng 3 outs, di ba? That could have changed the game. Yes, sir. The entire game, no? Kung ay sa call sa to, kay scoring position na siya. Dason sa to, guro, basi mayo patungaton nga ang momentum sang game base sa aton pa. Anyway, tiamog ina ng part of the game na si Sir Leo ka chindi mo na sang mga amuna. Ang isa mga ang kwan lang isa ang kapalaran lang lang upod si mo bla. Nga katabo man na pero amo na you've done well sa mga hampang ninyo kaysa nakita ko
sa pierde ninyo, puro ka mo may score, may kuan, may ano, Balay, dyan. balay, nakabalay ka mo ya. Whereas ang inyo gin pang pierde, puro gid zero, no? So that amo na san lambot ninyo until nga na pierde nyo ang Nevada again 3-0 kaya nakuha nyo ang third place, no? Mayo, no? Duwagin nyo South Carolina gid ang pero wise na ka-champion, no? Wala ang nag-champion ang Central, ang Michigan. Yes. Ang Michigan daw, kita ko daw, bakod-bakod magid sila ho. No, mukhang lagko, uray. Actually, mga taga-diri lang aton mga players. Hindi ka lambot nga sa Hindi ka lambot sa baga. Ano, sa softball, Miss Josie, in your experience, ang height is it an advantage? No, it doesn't matter naman sir ang height dira as long as ang aton nga kabataan praktisado kag ang skills gid. Galing kay kung dako, yati may persa eh. Mas may persa. Bisan sa handi, may persa. May persa. Tapos dingon mas persado ka. persado. Amo nagkaroon bintaha not really the height. Pero ang stretch, Kadakoon. kada ilang Ang power nila, medyo draga bintaha. Ti ini sila nga dante ka mga lagko nga dan si ilaw. Mo speak nga lagko, dungubot silingon nga may power sila ya. Compare sa aton nga ti ko mga gagmay nga sa mga players to. Anyway, so controversial call to siya, but nagibi pa ni si Princess, no? Halos bilog nga team, sir. Halos Nagibi. bilog nga team. Kaya mo na to Kaya tayo mo. nakita nila mo as in, kabalo sila sang mga rules. As in nga... Huwag ka nagprotesta. Nag-protest na ko, Nag-appeal? sir. Nag-appeal ko. Pero ang hambal sa akon is wala na ko kuno challenges nga nabilin. So, Nga pila ka challenges ang ginahatag 3 challenges lang. Nakuha ko na siya during may mga crucial sa nga entire na nga tournament. nga game. Oo. Sa game lang amo na may Oo. 3 challenges. 3 challenges lang. Sa game lang amo Yes. na. Yes, So sir. may 3 ka nang naging challenge. Oo, kay sa entire game to namon sa pila ka inning may mga crucial man nga mga situation nga kinahanglan ko i-appeal. Kay that time ang score na namon is naga 3-1 galagas na bala. So ang mga crucial to nga mga situation didto man ko naga-call, naga-challenge bala. Sa 3 challenges nimo Stick sila decision kung ano ila decision. So, okay. So, ang 3 mo ko challenges daw wala. Wala. Okay. Sige. Pero to tani to kung atuya tani kay ti ko mag-challenge siguro let's say isang controversial call to ma-review guro may kuan mas laguro may depende man Japon sir sila nga decision. Kay sa 3 ko ka challenges nga gin appeal sila, stick sila kung ano yung ilang umpire's decision. Okay, sige. So, actually, ining mga kabataan may mga individual awards sila, no? Kibot ko ni sa kay Kuano, sa kay si Althea Ki Palzario. Amo ni siya ang pitcher sang team. Yes, sir. Ang softball actually is ano mo nagapatiyog yan, no? Ang iyang pag-pitch, no? Lain sang baseball nga daw overhand saya iniya ano panong na underhand. GI saya, no? Daw sundo humok ni siyang bola. Na mo nang diferensya sang baseball kag sa softball. That's why nga humok sa kay soft sa mo. Softball. That's why nga softball sa kay soft na bola, ya. Pero si Althea is the pitcher kag ginkuan siya ha, may award sa as pitcher of the league. No? Pitcher of the league ka. Grabe, no? 38 strikes out. No? 38 strikes out, no? Daw kagamay man sa imo. No, katarap na si Althea, daw kagamay man, no? No, morning, Althea. Good morning. Congratulations, pitcher of the league ka. Hindi daw lahog, ha? World Series ni saya. Yung naman World Series ni. Mas damo to mga pitcher, to mga persado sa saya, eh. Pero paano ka anong imong technique dira yaman? Nang technique mo lang is ng power mo lang ka, target. Ang catcher mo, sinong catcher mo? Si Benafe. Why di siya subong? Ang nakita ko na sa softball, basta pitcher ka, catcher, dapat may communications ka mga duwa eh. Anong inyong communications? How do you... may mga mga senyales ka mo. May mga senyales ka mo. Nga anong mga hindi ka maganda duo ka gini. Oo, sir. Doon ako yan. Kaya maganda ka hindi ka na mabatian. Anong inyo nga mga senyales da may mga
ang pitch may mga ngalan-ngalan man na. Actually, sir, dito, sir, wala na kami nagsinyas-sinyas. Ginalawag na lang namon. Hindi mo. Oo, ginalawag na lang namon. Halin sa ako, nilawagon ko sa ilang aduwa. Sila nga duwa, insindihanay na dayon. Okay. So, ang sinyas nyo na is depende na sa natanaw nyo nga mabati, no? Yes, sir. No, da ka mo gabasi ko no, sa mabukod sa bat ko na nung style da may ara ko isa nga na mga kuna na sa pitching isa nga ginahungod nga dila nga ano ganito nang apat bala ka walk no hindi bala may ara mga pitcher may ara mga batter panawag na sir nga gina kun balaan mo nga daw perting power ya gina pa walk mo na lang gina mo intentional walk no kadto to sa first base basta hindi ka lang magbat basta hindi mo maigo ang akon nga pitch mo na arte ya. Actually, may ara, sir, pero sang time nga nagampa kami to, wala kami nag-intentional walk sila. Wala ka mo intentional walk. So, do kaya. So, kuha na lang sa, ano man, kita ko sang pitch na, may arang, isa nga, may, anong panawag naman? Variation nila. Variation? Ano na mga variations ang pitch? Inside corner, outside corner, riser, kag, slow ball. Amo na galing nga mga catcher, masalugin nila, kay kabalos lang kung di makatumbula mo, no? Yung tilaw-tilaw ako sa kapatid, hindi ko yung... Actually, damo ko na intrahan ng sports. Ang baseball, ang gigkaga, amo na wala kumintrahan mo. Kaya doon nahadlok bla sang bula. Amo ta nahadlok na sa una sang bula bla. Kaya doon sindi. Sakit may gas. Kami pang baseball. No, hindi na loglaw. Ga baseball kami sa una po kamot. Kamot na sa una, mga grade 3 lang kami ba sa una. Itong adlaw nga kanghit sa mong slot sa eskulahan sa una. Kaya itong adlaw, ka-baseball kami sa una, no? So, congratulations, Althea, sa being the pitcher of the league, ha? Paano ang pag-determine sa pitcher of the league is the number of strikeout. Amo na sa gali. Kag ang number of run sa imo, kag ang hit. Ang kung pilang na hit sa imo, kung pila ang nag-score sa imo nga pitching, kaya more siya sa strikeout, sir. Oh, okay, di zero nga na mga score sang kontra, laban-laban damo gini strikeout din, no? Kaya actually, kuan sa mo crucial ni sa kayo ang mga pitchers, no? Hindi nilawlaw ang mga pitchers kay amo ni sila ang kumbaga sa training po, sir, double, triple nilang training. Oo. Pila ka bilog may assistant pitcher maka mo? Actually, ang aton nga pitcher sa World Series, ang dala is 4. Apat? Apat sila. So, samtang si Althea ang naga-pitch, ang 3 ay na isasulod ya. Bali, araman sila, ang iban ng mga pitcher, pwede mo man sila ma-field sa iban ng mga position. Okay. Amo man na siya ang magposisyon dira sa softball pareho man sa baseball. Yes, sir. May mga shortstop, yes, diba? Sir. Ang shortstop amo stupad sa pitcher, di ba? Ara na sila sa tunga sang third base kag second base. Mga shortstop tapos first base, second base, third base, may mga outfielder. May mga amo na sa akin. Dumduman ko muna sa una kay dumduman ko lang sa kuan lang yan ng balaan ko lang pero way ko gampang na sa una no way magampang nakatilaw ka nga na nagpipag-pitch nimo naka-home run Wala. May naka-home run sa pitch mo sa World Series wala sa may naka-home run Wala. anong pinakalayo nga nadalaganan sa batter pag pitch mo Second base ang pinakalayo nga nalambutan so why isang may bisa naka third base why so meaning kuan ang pag-pitch mo mayo gid no? Mayo gid ang pag-pitch mo kay ang pagdepensa pagid sir. Ang pagdepensa. Pero kung sabi sa nano ko ba ako depensa mo kung ato na to sa guwa yang bulaya wala na yan mahimo no? Wala gid mahimo. Hindi mo na yung gasto ya kung ato na sa guwa pero tiyang sa pitching mo butsilingon hindi sila maka home run may naka home run no? Kamo may home run kamo? Yes, sir. So, nag-inside park home run. Ano na sa panawa? Ano na sa? Dira lang sa sulod kay ganti ang field dito, ang Diamond Field, may fence. So consider nga kung maglapaw ang hanot mo sa over the fence considered as home run. Pero ang iya nga paghanot dira lang sa sulod sang inside park, Diamond and dito siya nag-home run, wala naglapaw sa fence. Okay, naka-home run. Ang higo daw lapaw sa outfielder, nagbunggo sa fence. Nagbunggo sa fence. Oo, pag bunggo sa fence, din nayawan na to sila sa muna naka-home run. Dasig mo dalalaga, hindi ko bata. Ay, amo na pala sa'yo mag-cheer sila, gagmay lang kami pero hindi magpaperde. Gani, kaya mga dasig sila. Anyway, sino pag itang iban? Si Elijah Ray Timbad. First base. Direka.
sa mga base niyo, ano man, importante, hindi lang siya bisan sinulay butang mo, ginapili, giniya kung sinong first base, sinong second base, sinong third base. Kung sinong kapabol sa nga How do posisyon. you determine sa nga posisyon? Ang depende man sir sa ilang katakuon, sa ilang pagiho, Aha. pag sa ilang paano sa skills nila. Sa tatlo ka bases, sino da sa ang pinakabakod gid? Actually, Ang pinakabakod din ginabutang. ang the different na sila obligasyon sa kada base, kag dason may kanya-kanya na sila kung anong ila mahimo dira. Pero ang pinaka ginada is ang shortstop. Ang Kilanlan, shortstop, oo. oo. Kilanlan kay siya na ang kag second base kay sila na kung magkadto ang bula sa outfield, sila na ang relay kag nagakamand. At the same time, ang catcher amo man na kay tubang siya sa tanan mo. Di ang catcher na ang nagasinggit sa tunga nga kung diin makadto ang mga fielder, Let's infielder. say paghanot sa bula, ang naglabot to sa outfielder, pagsalo sa outfielder, din usually ginapasa. Sa infield, sa shortstop or second base. Okay. Hindi sa first base? Hindi. Kay pag depende sir kung Kaya usually, hindi mo na pagtake, first base, makalambot na mo. Malambot na sa first base, no? So, pagdaso ng mga bases, sir, first base, second base, third base, balik na sila sa ila bases. Ang shortstop na ang segunda mo na ang nagakuan, ang naga-apas kung mag-relay sila, kung maglapaw mga hanot, kung ara sa outfielder ang hanot. or depende man siguro sa pag-assess ng outfielder, no? Kung basi, kung di pa katungod. malambot siya, kung daw makita yung malanga paghabuya sa bola sa first base, mabantayan ng hindi pa kalambot ang ang batter, no? Pero kung kung hindi na to makalambot sa kung hindi na to kung tanaw yung hindi na kaya, so diri siya sa second base or sa shortstop para ma-prevent naton ini sila nga magdalagan sa dasong base. Hindi na magkadto sa mga scoring position. Hindi na magkadto sa scoring position, no. Ito, no, nasa galing daw mga techniques man dira, no. Actually, kung tanawon mong ang softball actually is one of the more popular sports sa kalibutan, no. Ning baseball, softball, kita mo sa Amerika, mga major leagues nila, kung mga lakon na to ya. Ka mga sikat bala nga hampang, no. Sige. Best pitcher of the league. May premyo kas na eh. Wala na. Ano lang? Ano lang, yan sa mga... Ginak-knowledge lang sa sir. Ginak-knowledge ka lang. Pag third ninyo, may premyo mga mo to? Actually, sir, ang ginatag sa amon is plaque and medal. Pero as we know nga, ang ila nga pagpakadto sa amon dito sa Amerika is isa naman ka reward. Kaya sila man mismo ang nagpa-plate Little League International from Manila to US. Pero ang amon nga Ang World Series? yes, sir. Pero ang from diri sa domestic kag ang amon nga mga needs, yung ara gyud ang amon mayor naga-support sa amon. Si Mayor Nico. Yes, Mayor Nico. Si Elijah Rain Timbad, first base, player of the game sa battle for third place. Ay, ikaw, player of the game. Sige, dali di bladay kay para makita din sa mga would-be suitors mo ang imo nga. May mga nobyo na ka wala pa? Wala pa. Sige, si Elijah, player of the game. Paano ka sa battle for third place? Do you know kung paano ka nga acknowledge nga player of the game? Kabalo ka nga gin-acknowledge ka player of the game? Morning, danay sa imo. Morning. Sige, taga bago no? Morning. Morning. Nga, anong imo nga performance to nga acknowledge ka nga player of the game? Kay ako naghanot. Na-time nga ako naghanot. Tapos, na-hit ako na. Tapos Nakano ka home run? Hindi, hit lang. RBI. Anong RBI? Okay. Bali ang pag-bat mo, ang duwa ka runner, nakasulod. Okay. So sila nagdaog sa battle for third place gali ni kontra sa Nevada. Sa Nevada gali no. Usually mo na sa winner so player of the game ka. Way ka man premyo no. Knowledge lang. No? Si Kwan niya, si Daniela Behos.
Dito saya. Si ikaw yan, day. Sino ka na, day? Si Princess Macy, ang mga sasapat. Sa controversial call ni Sagali, no? Why kagit man matandog sang kwanto? Sang dito ka base sa third base, no? Kaya siguro yung posisyon tani, no? Pag tandog si mo, pag call sang umpire nga pag call sang umpire nga out, hibi dayon? Hindi ba? Glalis ko, sir. Sa umpire? Di, ninsindihan ka sa umpire, Inglisana ito ya. Anong balo? Anong bal mo? Ano? Anong bal mo? Anong bal mo? Kinaglalis ka, ikaw nagambal na naglalis ka sa umpire. Anong bal mo? Bako no, Ano? No? Okay. Bisa mag-no ka lang, sindihan sa umpire. Ano itong umpire? Ito ka dilaw? US. US man. Oo. So, pag ambal yan nga wala, mga out kagid, ibi na yun. Uyap kita sa base. Wala pa siya nagwa na yun. Okay. Oo. Sige, pero doon, no? Daw sakit bala, no? Kasi, kung na ito mo, crucial to sa pagtanaw, crucial kayo mga sitwasyon, no? Pero sa iban nga mga games, may nakita mga controversial calls. Damo ay, no? Mga controversial calls. But ini nga controversial call ni is should determine tani sa outcome sa ambang mo, no? Why man taga siling nga ba ng daog ta, but it might have changed the result of the game, no? Nang do hindi man sa siling ba na nga mo reason out regarding sa mga bagay. May mga feedbacks na kami nga Base makasaka. May mga feedback na kami nga since sila nag-spend sa mga gastos sa mga bisita. Tido wala kami sa mahimo gid nga mareklamo gid, pero may mga obvious sila nga call. Para na lang sa mind mo. So ginahimo ni sa mga coaches, mindset na nila nga okay, players don't mind na zero ta gina-motivate ra nila. May mga clear gid sila yang daw mo kita mo. Daw nakita ka mo obserbahan kiti tabagampang tada bisan ampay sila po kay insindi man ta mo puno lampang di ba no kay insindi man sa mga rules na mo kay hindi ka magreklamo kundi kay insindi mo ang coaches kita sagad man girls don't mind na back to sige focus aware na sila aware na sila nga correct sige mo gina mo na sila bilang isa part of the game na siya kag ina nga mga hitabo ng isa should give us challenge pagid to do better dason, no? Inablang dito na sila pagtagaan sa rason nga mag-call sa mga controversial, no? Nga mga calls blang dito sa pagtagaan sa rason. Si Daniela Behos. Good morning. Good morning. Golden Glove. Kung sa football gani Sir Leo ano nga to niya Golden Cup Golden Fit Golden Fit daw mo daw something muna may or shoes or something basta mo na yan ini Golden Glove, no? Nga Golden Glove nga paano nakuha ang gold paano ka gin-recognize sa Golden Glove no? Ay ano lang ang kay ang ampang mamon sir pagagama na kami kumadaog kami bilaw mampang na kami semifinals. Okay. Naganot ang kontra. Malapaw na bata sa fence out. Natimingan man na nakuha ko sa likod. Nilumpat mo? Kay pagliso ko mo natimingan na amo ko na. Sa malapaw na sa fence na lambot mo. So amo to siya ang Golden Glove. Ibang ganin nakikita ko sa una sa mga major league, taklas pag nasa fence mo. No? Nga taklas pag nasa fence kita lang ko na taklas pag nila yung fence para malambot. Imo tayo na lambot mo yung maglapaw na sa home run tani. Kung naglapaw to home run na to No, di ba? So amo na sa nakuha mo ang Golden Glove. Pila na edad mo ya Daniela? 13. 13 years old ka na. Sige, Golden Glove. Grabe, no? Kadamo galis ang mga na-recognize ng mga players nato, no? Pitcher of the league, player of the game, Golden Glove. Hindi niya recognition gurong controversial ko. Na-highlight lang siya, oh. Kaya nakita ko na no? Nakita ko na siya.
Sige, mangkutong ko lang di si si Daniela, Daniela kag si Missy, no? Ti kumusta ang inyo tong eksperyensya sa Amerika? Mangkutong kay ko pa Amerika mo. Musta? Sadya, namadamo kami nga, minakilala nga mga kana. Nag-friends ka mo sa mga kana? Oo, Nga mga players man. Oo. Dason? Muna yung nakalagaw, nakatungod ba sa softball, sir, nga nakalagaw kami to. Wala yung ito lang makana, mag-ilonggo? Adlaan, hindi gid sila kabalo. Di ka man labutan itong mga lugar aside from Washington. Macy. Vegas. Ka ba Las Vegas ka mo? Sa Los Angeles. Kung nakalambal ka mo tani, kung nakalambal ka mo na ka pa Las Vegas, ka mo tani, may friend ko to sa Las Vegas nga makakuha sa inyo mo, bisan paano, wala makakuha ng team. May friend ko to from Las Vegas, kaya damo, nakuha mga friends, nga naga pa Las Vegas, nga gina-accommodate man nila. Bisan kuhan lang bisan mga pagwa-guwa lang bla. No? Tingnan ka kasino ka to sa Las Vegas, why? Libot-libot lang. Ako, dugay na ni-invite sa akon sa friends sa Las Vegas mo, galing kay hindi ko mo kasukbol ko tanik. Halusot to. LA? Kanto mo Universal Studios? Anong ikaw na kanto ka man to? Sir. Anong anong pinakanamian mo sa Universal Studio? Tanan mo tong rides. Rides? Tanan nga rides? Why to may water world to sa kwan? Yara, sir. Amo na paborito ko sa Universal Studio. Galing kay Singapore lang ko yung Universal. Amo na guro. Paborito ko da ang water world mo. Ang the best namon nga nasakyan ang mami. Mami? Oo. Ako daki nakaloko basi makibot ko blao. Ganong mami yaw? Diretso, daga-daga isulon ka naman. Ano na? Sami ako ang kwan. May ara mo siya dito sa Universal Studio ng mga storm in New York, may mga muna sa iya bla ni Spielberg lang mga pelikula bla. Steven Spielberg. Okay, may ara ko na sa una nga sa Universal Studio nga isa daw theater na siya nga ano blang tabo kung may storm in New York. Na do ma-feel mo bala kung ano katabo nga hasta mo nga may mga barko pa yan. No? Water world, no? Ida water world. May helicopter ang aeroplano araman la. Ginawa sila. Transformer, no? Transformer. Pero at least, no, bisan tuod nga nagibi ka mo to sa tanan ka mo nagibi mo mong duha. Sir. Oo, pag bisan tanan ka mo nagibi to, pero at least ang nahatag sa inyo bala nga chance to makapa-US, maka-experience ka mo to sang mo sina not all is given the chance eh. Not everybody is given the chance nga malakato eh. Ti kamo ya kadibina sa inyo yang sa mga edad nyo, nakapa-US na kamuya. May kay why ito may nagtiinti sa inyo to? Anak ko ba ko to si Nasyo, si Jack na. Basi magtiinti to sa blanco. Hindi ko ba si magtiinti to ba si Jack bala si Lincoln Mayor si Jack to, basi magtiinti to. Hindi na Mayor, baw amo ginang hindi kay ngalan kung nadala nila da. Gani, oo. Sige. Pero anyway, congratulations sa inyo, ha? Congratulations. Ibalik ko, sir, pwede rin kabalik. Istoryahan tabala ang kwan, ang mga kabudlayan. Pero may isa pa ko kabatch, no? Pagbalik natin, istoryahan ta, di bala? Ining pagpasakop nila ni sa World Series, hindi ba nila glahog mo ang financial aspects ni kag ang ila mismo nga mga training, kung padayon ni nga programa. Of course, that entails financial needs, no? Requirement na siya. Istoryahan tayo na, kay basi may ara na nga mga ka-action bla naton nga gusto basi makabulig bla, kay tiga pangitag man sila bulig mo, mga stakeholders naton, to support them sa ila sini nga padayon nga pag-develop sining kabataan, making them into world calibered players na sining nato, no? Mabalik kita diri sa Kapihan sa Aksyon pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Para sa pag-champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses, pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, abaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gubon. Pangitaon kag gubon ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support. Kita mga aksyon liwat rin sa aton nga pagpangalagad. Kag of course ang aton mga bisita gyapon ining aton nga mga third placer dito sa World Series ang junior softball no nga team from Bago City no. We have Mr. Leo Dayot kag si Ma'am Josie Sibonga no. Sige. I know nga after sa tong World Series tournament gintrahan nyo hindi man ta maguntat sige tas ne no. Yes, pero sa siling ko na kay na ang financial aspects ni is very important no. Hindi taling siling hampang natang hampang kun way man kita sang resources bala kabudlay man na bisan sa mga equipment na sa kabataan no. Kumusta aton nga mga support ya sa mga stakeholders naton nga support sa team? Actually, amo gina pinaka main concern namon how to sustain sang amon nga program. Way pa gani natapos ang amon nga event dito sa US. Naga-initial talk na kami ng mga officials. So, what happened kung 3 teams na kita? So, sa one team, kita natin kung paano ta mag-struggle. So, may mga steps kami dapat gihimuon to ask more support to sustain sang amon nga program. Kay tinakita ko, naluoy ko sa mga kabataan, ari na siya subong. Ang amon subong nga kategory, naga-expand ang amon subong nga program. So, when you say nga expand ang program, sa yuron sila ang amon nga needs namon ma-expand man. So, amon na sa presently, sino gidya ang nag-support lang sa team? Ang pinaka main source gidya sang amon niya sang team, of course, is the Fuentes family, the private sector, and of course, number 2 is the LGU, kay under siya kay Mayor Yulo. Ako ginaya ang pinaka main sources namon. So nakita man namon nga hindi man silinggid nga suficiente. Kaya I know ang atong LGU damo mas mga program nga gina-support man, not only sports. So kung may ara maka-reach out tani sa amon nga maka-help sa amon to sustain sa amon nga sports na softball, very welcome gid para sa amon. I know nga may mga contacts man guro iban sa amon. I hope nga makastorya kay do amo na subong nga main concern sa amon nga organization. Ang nakita ko man nga when you were in the US, may mga Filipino community man dito mo nga nag-accommodate man sa inyo no. May chance nga ang Filipino community naton in the US maka-support sa aton mga teams nila? Actually, sir, sa Subong, wala pa man gid sila nga may commitment gid nga kuan pero nagasige kami communicate nga kung anong ilang nga mabulig sa amon. So, i-grab ko na yung opportunity to say thank you sa mga Filipino community dito, especially to
Tita Joy siya nun, nga siya gid nato ang nag-facilitate sa amon dito nga ang amon mga needs, ara gid siya. Si Tita Larina, sila ni Tito Andy and Tita Dina, Tito Tutsi Bromeo, ang anak ni Mayor sa Cantones ang una, si Tito Silot, yes. Sila ni Tita Aret nga amuman nga taga diri man sila sir sa Tangob nga nag-host sa aton mga officials dito, nagtiner sila, nagtulog din ang Fuentes family, especially sa ila ni Coach Guy, ni Rachel Fuentes and Ramshel ang iyang bana nga nag-open sang ila balay nga kung sa diin dito nagtiner ang kabataan. Away sila nag-hotel during the During tournament, nag-hotel kami sir. Pero ang amon officials dito sa Filipino community, sa isa ka Filipino nagtiner. Then sang ara kami sa LA, ang nag-host sa amon kag nag-open gid sang ila balay is si Rachel Fuentes and Ramshel Di Macali. Dira sila nagtiner. Then ara man si Frances Fuentes kag si Venus Fuentes nga amo man nga naga support sa kabataan kag ginapagtunga namon nga ay mga kabataan para kung diin magkadto bala sir may mga slakyan nga wala gid kami nabudlayan sa kay Boyet, Arugin Dolorito and Rowena, Tita Rowena nila, si Lisel de la Gente. Mga actually sir, mga product man na sila sir sang Little League nga mga member man sa una sa Paglaong Village. So sang ato kami dito nag full support kid sila. Sila ni Coach Ato Fuentes and his wife nga si Abby. Sila ang man to si Che Hongo Fuentes and Danilo Fuentes. As in, sila gid nito nga ang kabataan kung diin magkadto drive kay sa dito ya hindi kaya siling nga sa isa lang kasalakyan nga muna. So nakaging komportable gito ang kabataan kag ang mga needs nila nga may mga dalaman sila para sa ilang pamilya na provide man to nila. Yes, may mga pasalubong man sila. Ang nag-provide ng Filipino community? Ang alin sa shuttle sa Filipino community Astana dira sa LA. Then si Francis, sila ni Ching, Roche, sila ni Tita Terry, na damo. Hindi ko na mahambal ang pasensya sa hindi malawagan pero as in tanan nga nagsuporta sa kabataan, hindi pa may isa-isa, especially may mga private pag nga taga dito sir kung sa diin na mga silent lang, kung sa diin nga nagka-Universal Studio ang kabataan. Okay. Yes, naka-Universal Studio. Oo, pila kami kabilog. Pila to ang Universal Studio? 130 to 160 I think. Wow. Per head. Dollars, ha? Yes, dollars. Mahal ba? So, wala gid sila nagkangilin sa kabataan. It's because nga nakita nila kung ano man ang sakripisyo sa kabataan kay nakaagi man sila. So, sila man mismo naghahambal nga ma-support sila kag mahatag sila para mag-Universal Studio ang kabataan with the facilitate of manang Rachel nila. Nga siya ang nag-gather nga kung sino ang may sponsor. Amo na nga gusto man nila nga ma-experience ang aton kabataan. Kay once in a lifetime lang nga makakadto to. Na-experience nila ang Las Vegas, ang Universal Studio. Kag damo pa ni sila sir na sudlan, nakasulod sila sa mga kung diin naga-enjoy sila bla sir 99 cents mga mga mall or mga kwan nakalagaw gid sila mayo. Kumbaga sa 1 week sir gid nila may migo tada tani sa Las Vegas mo mga galyo na da family, mga migo ko da 1 ball galyo. Si Madam Alma Alvarez Gallo na supervisor nga daan na sang supervisor na to sang isa ka hotel daw do pila ka resort na tong gina-supervise bla. Wow. Si Migo ko 1 ball basi sige basi may makabulig-bulig dali sa mga kuno kan mamanes sa Mayo sa Minnesota willing na sila ya. Kung dito kamo pwerte man sila mag-accommodate no. Si Ma'am Van basi kung makabulig-bulig na mambandi sila, basi ma-organize mo ng Filipino community helping Philippines ang nabuligan tani Kung magsiling tabi nga ini nga team mabuligan naton, hindi lang nigabulig kita sa Bago, sa Negros, Pilipinas ning nabuligan no? Ini nga team nga maka-represent sang Pilipinas no. Asia Pacific, actually ang gina-represent nila no. Mga Filipino community dira no. Actually tagay kabla kay ding mga Marivic Higan Talavera, morning. Miss Jinky de Lagdon sa Phoenix, Arizona man ni siya Phoenix, Arizona ni siya. Morning the same Miss Jinky. Jory ni Pumuseno, Christine Menyes Villalobos. Oy, yes. Si Ayesa Benitez, manas ni sa
kontrata sila sa team yan, New Zealand sila mo. New Zealand sila yan. No, puti Filipino ni sila yan. Inday Blaza sa Sara Torre Caracas, morning. Si Laili Baladhay na is watching. Si Laili mo tumato nga pitch Team captain. team captain. Pitcher. Anong yung posisyon sina yan? Pitcher man to siya, sir. Pitcher man siya for siyang team captain, no? Dina Fini, Tito Andy Aguinaldo, Yes, sila na ang mga Filipino community man to, sir. Ray Fuentes, Francis Eco Fuentes. Yes, sir. Sa Los Angeles Isla Gle, Yes, Isla, no? Ginny Sulgon, morning man. Angelica Torres Sapawan, morning dira. Anding, morning. Elvira Hilugo, Kaisel Aldo Bitar. Sa kay Ari, matigli si Miss Dina Fini. Banaya ka, no? Filipino. Filipino, ang apelido Fini. Ang Aguinaldo. Hindi Andy Aguinaldo. Fini maningkuan niya, no? Base sa Facebook. Base. Kag Alex Montesa, si Daniela, ano mo ni si Sarah? Mama. Mama mo? Mama. Yung mama niya kita. Okay. Natama ko niya ka diho. Natama niya ka di. Sige. Well, anyway, liwat no sa mga hindi lang sa Filipino community dito sa US. Bisan diri sa aton sa probinsya, dira sa Bago, base may ara para da nga pwede mga stakeholders naton bala. Actually, ang mga needs mala ni nila ti ang mga ilang mga equipment, pagkaon, Foods, ladlaw. to kung ara kita if you want to help. Kay masige na ni sila mo I think Nag-start na sila, sir. Nag-start na kay may start naman biyang klase. So, nag-start naman kami. Start na sila, no? So, if ever nga may ara nga gusto magbulig, you can always get in touch with kay Sir Leo Dayot or kay Miss Josie Sibunga. Hindi na sa akong, basta lipat mo maghatag sa inyo. Basta lipat mo maghatag sa inyo. Kisa kalipat mo nun daw. Joke lang. No. Anyway, so sa inyo girls, may lucky diyaw. Ako. Ay mo na yan. Sige. So sa mga ladies na to, thank you for coming and good luck. Good luck in your next endeavor, no? Sa dason na to, no? Kaya keep up the good works, ano? Salamat sa inyo, Miss Josie. Thank you. Sir, thank you man sa pag-invite sa Monday. Gagap salamat gid ko sa tanan-tanan nga nagasuporta sa kabataan, especially to Mayor Nicolas Yulo and Vice Mayor Ramon Torres kag sa LGU government, DepEd family, especially sa mga parents and supporters ng kabataan, and to the Filipino community and the Fuentes family in general na lang tanan kay kisa kakalipata isabla. So salamat gid, madamo gid nga salamat. Kag gapasalamat gid ko sa Ginoo nga nakapuli kami, nakakadto kami dito kag nakapuli kami sang safe nga ang experience sa kabataan hindi gid mabayaran kag hasta subong ginaistorya ni nila, sir. Sa ila mga kakilala. So thank you gid sa Ako tanan. ganing istorya ko 2010 pa ko nakalaka. Mamangkot ko busy. Jack Nasyon gasto man to pag upo diya to sa upo to sa no? Oo, ara gid ya si Magasto man ako di lang mabili ng wallet siya. Oo. Ako di man ako mabili ng wallet siya. Ni ko bili wallet di ho ti kakabilin ti Kabuli gid wala gid kababaya si partner ko na show. Yes, number 1 supporter dinasang iningan. Isa lang kaingos ang kabataan, sir. Kag-enjoy na enjoy siya dito sa lang saot. ba? May mga live na dahil sa saot sa Nagkasaot na siya, di sa bago, di sa mapasaot mo dito. Tungkol sa sobra sa ka-overjoy niya, napasaot sa dito. Tukar-tukar pa na siya ka bandam na sa kunkuan. Sige, Miss Dina, morning mo na sa imo, ano? Sige, sir, salamat gid for coming over. Okay, again, do halos na kompleto naman ni Coach Josie ang tanan niya ginapasalamatan niya. Amula na, basta lamin nalimtan dira, no? Wala na ginahungod naman nga, hindi ka malawagan dira. Pero number 1, gid, kapasalamat ko kay Lord, nga despite sang mga challenges, ng mga sitwasyon, through unity, nasulbar na mong tanan-tanan ng mga problema, kay ining amon nga ginagiyo, ini para ini sa mga kabataan naton, dako gipasalamat ko gani, nga biskan sa amo plan nila nga grade, may mga colleges nga nag-aay sa ila, so
dako gid nga tama nga bulig sila sa tanan. Sa liwat no nalawag dong tugod ni Coach Juicy tanan-tanan do kompleto man ni pamatian ko to. Amo lang na gapangayo lang kami tani isang dugang pang support to continue sang among mga program kay nakita namon sa mundo amo ni ang pinaka big challenges nga ginahulat namon kay this coming February ma-start na ang local tournament Philippine Series elimination. Okay. So it's a matter of 6 months. 6 months is very short from us sa mga amo nga preparation. So that is why nag-start ang initial training. So I hope nga ma-continue yung support sa tanan kag mga ang gusto pa mabulig open gid kami. Dako pasalamat namon para sa kabataan. Thank you. With that, mga ka-aksyon, salamat sa iyo po Jaton. Thank you very much and congratulations liwat sa bago junior league, no? Softball league. Congratulations and good luck sa masunod pa ninyo nga mga tournament nga pag-intrahan, no? Kag ang atong sini nga pangalagad, salamat sa atong mga amigo da sa sa Philippine Army. Magasunod din mga aksyon ang Brigade in Action sila mga Brigade in Action alas 11 to alas 12, no? Ang inyo din alagad aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.